Sa sunod lang, sang 48 hours, naglabot na sa 7 million views ang 5 breakup in a romance scene drop. Ginabidahan ni Nini Alden Richards kag Julia Montes ang pelikula nga malantaw sa Bumit 2023. Excited naman ang netizens nga malantaw ang full version sa pelikula. Hashtag Man of Many Talents si Dion Ignacio. Gani nagbilib gid ang netizens sa iya cover sang 214 sang River Maya gamit ang electric guitar. May pila ka comments man nga nagapahayag sang ila kainit sa iya karakter bilang Andrew sa Royal Blood. Excited pero sad ang pila ka netizens sa finale week na sang Voltes 5 Legacy. Second share nga post ni Direk Mark Reyes nga may caption the finale week #Road to Victory. Nag-comment ang pila ka netizens nga mamiss gid nila ang series pati na ang mga characters sini. Samtang yari naman ang mga eksena nga nimo dapat mamiss sa Voltes 5 Legacy. Ang Voltes 5 makalabot na wala sa Buzan ang pinakamakusog nga arma sa mga Buzanians. Mabatuan ay Hansang Voltes 5. Inakagiban pa ang Maaksyon ng mga eksena ang bantayan sa Voltes 5 Legacy sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras.